Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Aksyon na Radio Philippines Standard Time, 46 minutos nakaligas sa tak ng alas 9. Salawat mayong hapon na naman, o kung mayong hapon, mayong gabi na naman. Luzon, Visayas, kag Mindanao. Gabi na noy. Last 9:47 na. Di niya alas 5 ha. Action Night Patrol niya. Action Night Patrol nga pala tuntunan. Lunes Tob-Tob, Sabado. Babatian mga alas 9:30, Tob-Tob alas 11 isang gabi. Isa ka oras kag 30 minutos nga pagbalbal sa mga balita, isyo, kakomentaryo. Mga balita nga inyo sa diuna mabatian diri lamang sa inyo sa nga pala tuntunan. On the spot nga mga reports nga posible malabayan sa ato sa mga action unit reporters. Aton nga mga action correspondents. Sor Central, Baybay, Bukid nga bahin sang ato sa probinsya. Sa mga adlaw yari kita sa pizza 15 na tunga nga bahin sa bulan sang Disyembre. Nagahirepit na lamang makaakson, may polo ka adlaw na lang. 10 tulog na lang makaakson. Pasko na. December 15, 2020. Ika-3 nga Martes, tunga-tunga man nga Martes sa bulan sa Disyembre tuig 2020. Ang ginabantayan sa mga ka-aksyon na mga ginatawag nga simbang gabi ay baruwi inyo ka-aksyon kada Martes nga papagalakad rin sa inyo sa rin nga palatuntunan. Aksyon na Marlon Henovaya. Sa nasirinta ng ginabantayan, subong among simbang gabi. Ang night mass, isa ka devotional 9-day series of masses nga ginapatigayon sa mga Filipino Catholics, pati nang ginatawag nga aglipayan diri sa pungsod sang Pilipinas. Amo ini ang espesyal nga aktibidad samtang nagahilapit ang adlaw sang Pasko o kon ang birthday sa ato sa di mahal nga mag-ako. Nakahibalo bala ka mo nga kaangay manani sa siyaman kadlaw nga misa pakadto sa Christmas Eve nga ginapatigayon dito sa Puerto Rico. Dito maka-aksyon sa ilagi na tuwag nga misa di Aguinaldo. Diri sa aton simbang gabi. Yang simbang gabi maka-aksyon di na Bisaya, Filipino, Tagalog na yan, di ba? Kaya sa aton di simbang gabi Dari sa Pilipinas maka-aksyon ang simbang gabi nga misa. Ginapatigayon adlaw-adlaw, Sogo, Disyembre 16, Tubto 24. Bot silingon, buwas mag-aumpisa na dito sa aton sa Pilipinas. Pero may pila ka mga simbahan diri sa syudad sa Bacolod. Nga may araman niya sang misa at temprano pa. Again patigayon. Proteng ginatawag nga simbang gabi, buwas kilya December 16. Sa ulihing adlaw sa nga simbang gabi makaksyon mo ng Christmas Eve. Ini ang ginatawag na nga misa di Gallo. Sa Espanyol makaksyon rosters mas. May dako ini nga papel sa kultura sang ato sa pungsod Pilipinas. Basta gani simbang gabi, sikat ka nag-aarang ka nga pagkaon ano gani, pakot nyo din ay. Nga aso-aso.
sa sagwa sang simbahan. Wa isang liwan kundi ang ginatawag nga bibingka. Ang bingka, rice cakes, isa na sa mga local delicacies mga aksyon nga ginabakal sa nga to sa nga sumilimba. Pero subong bantayan tani ano ayhan ang mga sitwasyon sa mga nagabaligya sang bibingka. Ayhan si bingka mangin babakal pa. Ang kabataan sa bumag-aksyon daw ay nahilig sa ginatawag bibingka nga pagkaon. Ayang ila sa nga kwarta, sila sa nga bulsa. Ginapa-load ta na sang cellphone para lang maka-chat sa FB. Debla. Las 9:51 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang tiyempo naton mag-aksyon na balingkina sang hapon, tub-tub sa mga gabi. Nalipat mag-aksyon na Nelmar nga Martes, gili ba? Jotayan lang ba? Ani si aksyon ang defensor, ginipong ko di sa mikropono mo. Yakatabo gin man gali kong kisaga, lipat kita no nga Martes, gili. Sobong Martes, may kabulo Martes. Abi ko anay, hindi Martes. Ato nako sa lapit aksyon el race balay mo. Ito nako stangob kina. Uy, Martes gali. Mabalik ko anay kaya ko gali programa. Atenson dara makakso sa mga nagamonitor ha. Mga nagamonitor, di anay magpiyong-piyong kay may hatag ko sa inyo dugay-dugay. Hindi na pagpagabihan pa kay basi kung mapiyungan ko mabla. Kaya yawan naman takatawag sa inyo da. Anong mga tutukan nato sa mga balita sa bahin sa nga balita lokal? Hoy, di pasahe nga salakyan ang rutahan Dumanan Libertad na aksidente. Ang kontra tricycle sa Purok Kabugason, Barangay Masilingan, subong lamang nga gabi. Ang tricycle nagakarga ini sa nga isda sa sulod sa nga styrobox, bawang sidecar, nagbulagid sa motorsiklo. O kung pwede man, nga ang motorsiklo nagbulagid sa sa sidecar. Duha ka mga sakay pilason, pero sa bayan sa di pasahe nga salakyan daw waya maano. Ano ba lang isa sa mga ginhalinan din isang saring aksidente? Pawaring ginho. Ginapatihan nga amo niyang buho-buho. Noong buho-buho sa dalan dara sa man barangay Mansilingan. Hala do amo ni kunong ginhalinan gid. Ang ginamuno naton diri ba lang chog. Debla. Way naman sa iban nga terminolohiya nga pwede ta magamit sa sirang guba sa semento nga dalan bisan okay pa. Ginatuslok blasang nga sa salon nga taliwis. Di kundi chog. Amo na ni daw. Ang resulta sang sulit-sulit kag daw wala na sa katapusan. Nga pagbuho-buho sa dalan. Kaya ba ang sementos dalan ginasiring ko nga mayara sang lifespan. May kabuhi ko sa mga tao pa. May expiration kun sa mga bulong pa. Amo na ko nung rason nila kun nga ang ginailisan asang bag-og semento. Di pwede mabutangan tara sa semento balang nga edad tag 50 anyos ang lifespan how. Gabi nga butangan tara sang lifespan ko mayara gin man kun tuod gin man. Ang ginatawag nga lifespan nga pagitaon ta pinakanubo man tag 5 tuig. Ni sinong pamangkoton mag-aksyon. Taas gina rin ng kilay mo. Saling niya ay kanami sandalan guba ka ginilisan. Damo sandalan nga way simento. Dalan palang nga duta palang way ginasemento. Ilang nga sementado na kadaan gubon kang islan. Kaya mo ning isa sa ginalantaw dari rason mag-aksyon kun nga ang nagluntad din ng aksidente niyo. Kung amo gid man ni mag-aksyon baw.
Kag kung mag-ilis kay magkamos ang simentos dalan, di man tuman ka dugay ay. Damo sa mga nagaka-perwisyo. Hindi lamang nagalakat nga tao, di lamang ang salakyan nga nagalabay sa nadalan, kundi pati na nagalakat mismo sa dalan. Ay mantika, buho-buho, tsog-tsog-tsog-tsog. Labi na kung nag-abi mag-aksyon. Mayo kung sipat pabatab lang galabay sa dalan, makita ilo ng buho. Pero kung piraw-piraw naman gani mag-aksyon, ay sus. Basi kung magburahog sila sa buho, bla. Basi kung magkapamuyayaw pa, na magkahambal sa angin mo. Samtang kay na sa hapon mag-aksyon, may aksidente man sa dalanon. Dito naman sa area sang sunad sang Baguho, may delivery truck mag-aksyon ang kargaya sa ni soft drinks ay nagbalang-balang, natumba kag tumakilid, nagtakilid gid. Dara ini sa area mag-aksyon sa Baguio City, Welcome Rotonda. Sakop na rin sa ginatawag nga crossing Kamatis. Ay ang mga kahado nagkamatis mo? Mayo lang mag-aksyon ka mayara sa anghel nga nagtoy-toy. Sa driver kaga helper sini, wala man mapilasan. Ang soft drinks kung tani iga-deliver ini sa mga tiyangge dara sa may syudad sa Bago. Ang mga kaha kaga soft drinks mag-aksyon naglignaptas kilis ang dalan mo. May kaha nga nabilis tunga sandalan. Mayara nga lumabog dito sa kilid sandalan. Mayara man nga nagkalabuka gid mag-aksyon, nagkalapod-pod gid. Ang mga soft drinks mismo naula. May Bago rescuers man na, may policeman kag naga-traffic. Dasig man nila sa nga pag-responder sa lugar nga ginlontaran sang aksidente. Sa mga masamay nagamariho bala sa salakyan da, labi na sa mga daan na kaglaka lang ginakuting ng salakyan. Hindi gid pagkalimtan ang pagtuki-tuki, ang paglili sa mga karagalan sa inyo sa nga salakyan. Una gid ang importante, preno. Kaya nga kung why preno, laban-laban, bunggo gid ka. Check nyo perming preno. Kasi kung magbisyo na bla, gulpi lang maglain buot sa preno bla, kag magtinunto. Ikaduwa, importante, kambiyada. Goma. Pati mga tuwerka na mag-aksyon, importante na. Bangod ba siya nagalog ng tuwerka? Pareho man sa isa katawo, nga kung isa ginatuwag halog ang tuwerka. Mamo man na sa salakyan. Bangod ba siyang tuwerka mag-aksyon, tok-toko na. Kagulpi maglabog. Damo sa mga kaangay sa mag-aksyon ng aksidente nga mo ang ginhalinan. So check pag may time sa mga spare parts sa industry nga salakyan para likaw ang aksidente. Layo sa disgrasya kag mapahilapit sa grasya. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Alas 9:59, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Oy, samang ka masubok nga balita maka-aksyon para sa mga taga-sunad sang Gihulngan, Negros Oriental. Ang pamuno maka-aksyon ng silingon ang Chief o Head sang Gihulngan City COVID-19 Interagency Task Force, Doktora Babayi pa naman, upod sang isa nga bana, gintiro sila sang riding in tandem subong lang hapon dito sa Gihulngan maka-aksyon. Porteno ang naghimo sang krimen sa nasalinta na riding in tandem assassins sa may barangay poblasyon Gihulngan. Grabe na ang krimen nga pagpatay dito sa Negros Oriental. Dire sa Negros Occidental di man hama kay manti kaina maka-aksyon may tiniro man toho. Ang top 6 drug personality sa Banwa Santo Buso nagkadto sa mga poblasyon Sagay kasakay sa tricycle po dya pa atong Iloya. Din paipingan man sang riding in tandem man tiniro man damo man to sang igong lawas ya. Way gimagaluwas to. Isa Negros Oriental porte pagid ni kaya mati magasawaya mo.
Kag ining biktima may dako ganya nga papel sa kampanya kontra COVID-19 dira sa may gihol nga Negros Oriental. Ang Negros Oriental sa mga mag-aksyon daw way pa naman nakabangon-bangon sa krisis sa dala sa ning pandemya sa COVID-19. Daw tuma naging kakalulbaan, no? Hindi lamang ining makasawa ang tiniro kundi may isa pa katawo dito magyapon sa gihol nga Negros Oriental mangyapon. Subong man gahapon mag-aksyon bot sa lingon, duha ka mga shooting incidents nagaluntad sa gihol nga Negros Oriental subong lang hapon. Ay kadua mag-aksyon sa barangay Calamba, Gihulngan City. Ara ang pulis nag-imbestigar mga mag-aksyon kag gaway pa so far sa nga kompleto ka detalye. Naging pagwa sila. Nabanagid ining pagtiro sa mag-asawa. Ano ba lang katabo sa ato sa nga nasyon subong man? Indiyahan ini nga mga kriminal o kung manog patay sa tao na latnan hindi sang COVID-19 kundi base nalatnan sang permi mabatian bala nga tinaga sang ato sa pinakamataas nga lider sa nasyon ang tinaga nga papatayin talaga kita. Patayin mo yan. Patay kayo. Daw Fernando Podio ako. Diyahan mo na eh. Kung base dabo gid man sang mga manugpatay kag wala na nahadlok magod sa masamiman nga mga krimen naton nga luntad diri sa Negros Island. Ang kalabanan nga kaso katiway waya kadakpan ang mga tagluthang, waya kadakpan ang mga kriminal kag ang kaso nagakatulugan. Las 10:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time 10:02 Philippine Standard Time. Ari na sila nagabaha ng ato sa mga kabaritor sa ato sa live stream. Ang mga nagapulaw-pulaw sa ation sa kagab-ihon. Pero antes na kamo munuhon, dara lang kamo standby lang. Kag sa mga gamonitor, may mga radio set na subong, hindi yan magtulog. Managtag ko rin duway kwartabla. Unahon ta na, hibalo na anong sitwasyon, na anong observation sa ato sa nga patrol. Sigurado makakson, ingat dere, ingat dito. Pula de, green sa piyak, may blue man sa likod. May yellow sa atubang. Ano ina, Christmas lights Ang plaza publika sa sunod sa Bacolod mga kaakson kay inasang hapon. Nagapulo pa si plat na. Ginapatahom man na. Ginapatahom. Kaya ginabutangan man naman amat sa mga Christmas lights. Ang provincial capital na una-una nagawa sang ceremonial lights on kagabi. Pero ano ini, hindi pwede makakuha picture na sunod sa nagon. Di ba si kon nakabahin na sa gina-implementar nga istrikto nga health protocol. Sundon talang kay may tinutuyo, may purpose, may ina maka-action. Kung hindi na sa sulod, hindi pwede na sa may sulod sa provincial capital Lagunan Park. Dara sa atubang sa Capitol Building, no? Katahom-tahom subong sa Capitol Building da. Kay may mga suga man na agin pasiga. Isa sa ginasoryahan sa mga kakson ining plano nga plano pa man lang ang plano nga pagsaylo sang building sang Provincial Capitol sa ilohon dito surad Santa Rizay ho. Oh. Pero teka de boy na Santa Rizay City, no? Kung mag-amon no? Plano pa man lang, why pa na ma-finalize, why pa na sang kasiguraduhan. 10:05. Action Radio Philippine Standard Time Observation Report sang Patrol. Action Night Patrol Field Reports. With Action Jan Diaz. Action Jan, mayong gabi, please come in. Implano ko Roxon mga ton nga team song mo naman no? Chog. Kaya ton team song ko ba na to niya background music. Subong ko lang inon ta imbes nga tananana ni mo naman Mayo man.
maayo man guro, no? Maayo, Islanto maayo, lang ang maayo. lyrics. Black, di ba mo nag-obra sa iban? Yes, lang nila. Tapos lang taman, be. Kaya ba yung tapon maayo, mas sa pamatinan sa iban. Kaya na ito kadaan, naging mono mo, tug mo. Pero- Damo, bisog na tug sa bakulo, di o? Abo gyud man nagsundan tong area. Area sa barangay 3, doon may tug mo to Action Mar. Abo gyud man to sa area sa Mansilingan pagkadto mo kay na, may yara gyud man tsog. Okay, wala pa to nalabot nila, pinabayaan na doon nila. Oh. So, doon na nila kitapos da. Siling ko gid. Ginawa tug na nila. Tingapat ko sa laki kay na. Una, gini mo, no? Ano, abi, sa kinadagdag akong gumabla sa buho. Kasi kung isang ipang tug na nila. Ay, hindi lang pala yung dogin, ano lang, gin korek-korek. Tanong ito tuslok lang. Dogin nara, gito ito may bilog. Gito lang gin buho, action na mar. Tapos sa moto doon, ate, aligasyon niya man ang tuyang. Isa karason nga, doon angkon sa mechanical trouble is lakyan. Kaya mo to sa gin tug na, no? Di, starting buha sa batian nyo na, lay na. Anyway, ako mga karoon ni gabi, medyo hindi na mo sinakatunog ang aton nga action Marlon kay tiari kami sa going no sa isa ka illegal operation na naman nga ginkandak sa aton nga kaprisan diri man mismo sa may shrad sang Bacolod Action Mar. Awon tat ni sige ning iladri nga operation. Pero anyways, sa mga gabi, nakalabay ba lang patrol diri sa Tubang, San Corazon, Locsin, Montalibano Memorial Regional Hospital. May ara papipila na lang gid nga mga nabilin dirabi nga naka-standby sa Gyapon sa mga butika, mga balaligyaan, pero hindi gid mo sila kadamo. Kay matabo sila dagli Action Mar, kay di ba last time todo ginamba to ni Barangay Kapitan Madeline Diaz sa Barangay 18 nga dogaan to plaso or ganya bi nga top Disyembre nga kung tani makabulig ang mga lokal nga gobyerno sang tagsa ka mabanwa kag syudad kung ano bang ilang matimo abi no nga gani lang solusyon na especially mga watchers Action Mar sang ospital nga wala ko siya parugutan nga makasud kaya mo ng pulisa sa ospital mong tenis la kasulod ra. So kung hindi kay Kapitan Madrid Diaz ang matabo si Libre sustinita no sustinero nila tog mga sarangan nila Action Mar ang pag-akomodar sining mga watchers nga dra nga nagatiner kay according to the naka-istoryana is na niya Bacolod City Mayor Evilio Lunadia kaya Mayor Bing sige yun dra sila nga akomodar kay legal man kasunod ila nga mandato mong kay kalaway man nga hindi nila legal mas mangin malala ang sitwasyon sa Barangay 18 kung ang mga watcher dra sa Tubang sa mga butika kay makabig sa obstruction kaya subong kabay may ara ng road clearing ang DILG dapat gid nga wala dalapin may gatiner sa gwa so mo nang tinutuloy kap madilin kaya wala labot sinati ginapay kaan na kay gadamo nga gadamo kana mga watchers dulag tayo may kadamo kuno may ganobos 80 mga kay subong may pinauli bla do mga 40 na bilindra sila pero expected nila dumadamo pag ginanga madamo Action Mar so ang ginobra nila kung sige nila accommodate actually nagdugang nga kami ara nga mga waters na ginpapinero do sa isa ka studio unit bala nga ginarkilaan ka barangay dito sa ginpatiner kay ang nagulat na sila guro sa inagbayad dos kuryente o bunal mga bayaran sang barangay pero ginklaro diri ni Cap Madeline way nagiginapaamot ang mga nagakadto dira no o kung lang gina-accommodate nila kaya lain nga manuwa kag syudad may nagakadtod ka nagahatag sang bulig mga pagkaon abi bugas kay banta sila na personal ang naghahatag sa mga watchers inding barangay either kung makadtod grabe nga magdulong sa mga pamahaw sila matodiretso hindi man ang barangay kasi ilan na yung proyekto programa nga magbulig sa mga watcher ang ilan ng barangay dyan kung may pagkaon sige natag ang barangay gatag manila ng libre nga tubig at kuryente so dito ng barangay ibang ganiguro yan Kapitan Madeline Diaz na ang shoulder Action na Mar para ma-accommodate des na tanante kung di mo kakomodar ka lang ay sansura sa guptas ang hospital man mismo Action Marlon pero kawag may gabi amo na ang situation dahil sa gwa na nagatiner pa man especially bala ang hindi gusto nga diretso dito kay kabalo kami ara yung mga watcher nga wala cellphone bla yan kabudlay si Action Mar i-reach kung ilayo sila so ang iban ila sa lalapit para kung kinanglano na ila presensya sa representante tapos para sila
no, kay kung wala talaga karon may magkadto dira kag ano to kayang tanga so ito wala malahan di sa gid pero kung di ang bali Kapitan Madeline Diaz sabihan niya man pero ang iya ginangganyo kung mahimo total may ara man nga maayo nga kayang tanga wala di nga eletulugan temporaryo sinabi nga tinirandra mas maayo nga dito na gid lang para tingob kag hindi magginapal sa buwasong ospital pero ako dito sa iya inibutugtog nga kanod na no hasta naman sarangan kay ti ko magbulig mo na may LGUs open gid ang barangay ti sa bulig pero kung hindi kay Kap ano sa kapal bulig kay ang iya nga pagangopya na ibaluan na sa tagsa ka may LGU ang sitwasyon sa ilang mga pumuluyo so kung gusto nila magbulig bukas dirang barangay 18 pero do sa Attorney Refrando Diaz no nagpadangat na makunas ng bulig dira ang baga ni Kapitan Madeline ang iya nga gina-mention si Attorney Diaz ang gina-interview si Kapitan Madeline Diaz ang nag-interview si Jackson John Diaz Uy, tahong ba? oo Kapitan Tatlo Diaz no The three Diazes. That's Diazes. Tama ko makinitalight nga tatlo, wala puro Diaz. Plus pag ang balya, ang naglubugay, pwede ko na sa iya, may naglubugay, man nakikap ko ng mga according sa iya. Diaz bagad? Diaz, manapit. Ay, nano nga klase Diaz naman. Ay, agatawa, alis ka mamatay. Galabugay. Ang ikapat nga Diaz, amo nang get-report nga nagalabugay? Oo, sa iya. Dami na saya mo niyo. Ha? Ano? Sasabihin ko yan. Be? Ha? Sasabihin ko yan. Amo na gani, no, apat yan ka Diaz. Oo. Dugangan, pag ibekon mag-impress si Kagawad Jonathan Diaz, at si Divgasa pag Diaz, pag inangada. No, ang bako magtining banay, kung mag-interviewan, kung magkinatay, kung puro kami Diaz, si tatlo. Ang ina-report si Diaz, ang interviewee si Diaz, ang nag-report si Diaz. Puro kami nga tatlo Diaz, no? Kaya mo lang balik Kapitan Madeline, ako mabaronda nila, kung nga masarangan sa barangay, ikaw hindi nag-gid, kaya mo nagure, ti araman ng lokal nga gobyerno, si Mayor being very open, kag sagit ang nagamando, ang sige yun, dira ang pagkakumodalat, kay responsibilidad ila dira sa barangay mismo, aksyon mo. Yan si Kapitan Madeline Diaz sa tanin. Extension na sila extended na sila na sobra isa ka, no? So, kinapaminsar ko man pala na kulong tatong sila yan ang December. Pagkatuwa, ang inagawa niya si Mayor ng Pakatubing. Oo. Kung siya nila, nakapalwa mo na iyo, tapos natin siya, kaya Maria, ano ang hapon alternative na pangakatudya sa kwa, ay anak, ay han, may makita. Kasi kung wala, Mayor, construction pa kanila sa hapon. Ang Maria, sa tinihan na lang. Oo. Napatapos ko nito po ang mga nila, mga pinapinapagdawan isip. Okay. Ika nga mo na tawag daw kang naman uway ka man sa ila patubihin mo na sila na ikagisaya ka lang mo sa mga mga kagawad wala na ang pa'y nag-itigit ikaw sa iyo ng bayan sa buwan sa tubig at sa suba ay tatlo di kami niyo nakalukaran ako sa ating buwan mo na Oo. kaya sa Fernandez sa kakatay ang gilay wala pa mga nagkakapon nag-say na lang sa nagtingyan. So, ang sa suga, ila kung yan ang balan na medyo peto malakas sa suga, medyo mabalas na. So, kasi ko naman siya ang tubig sa tubig mo, pero sa plastic po, nagkailan ka. Kaya pa naman na kami naman, kung di mo gawin ka mo, manood ka man sa mga tao, kaya hindi ka man sila mga stager, nagpukat lang magwa, kaya wala ka sa patakay na inapasimpi, mayara ka sige man na. Mayara kami ka subor, sa may titiya, Oo. okay, kasi kasi pinang Henry Opera naman, gano'n na gano'n. So, ako naman niya, muna ginalo, kay kamangan masaya ko na nung ilang pasyon. Hindi ko sila katapat ng pati sa katawa ko ng mga nila, basta wala ko lang, wala sila ng pastaka. Ako na kami kanina tapos. Aksyon mga batian si Barangay Kapitan Madeline Diaz amo nang mangin matabo dira mismo sa may Barangay 18 Aksyon Marlon, no? Enel karon na bantayan may sabla ka top 3 most wanted persons ang banwa sa Manapla. Diri na lutangan, diri na patay sa syudad sang Bacolod Aksyon Mall subong adlaw. Ining top 3 most wanted nga inigili, ginimusla niya pa ning iya nga pakaisa ng ligad nga Biyernes. Sus. May bitbit ni Saxon man nga kutsilyo o kon binangon mo sa Miguel baw ka kaya delikado. ginabay-baid ya ang binangon niya. Sus. Ang rason
Kaya ini sa reaction Mar, doon na to vlog na bla, kaya nakabalo na galing pamilya, ang iya doon nga ginatiniran, sa ginimo iya sa iya nga pakaisa. Ang pakaisa iya, 8 ka tuig pa lang action Mar. Ginimos-lan siling top 3 most wanted person. Nagakapyo tayo sa binangon, ginabaid-baid, ya, ginaputi-puti, ya, gid. Sige, kalbaan ng pamilya, dra. Sa ulihi, both simpuhan man nga gina-serve ang warrant of arrest, ang kaso ya, murder action Mar. Sus, di ka Sa murder nga ini, hindi lang sa galing isa ang may warrant of arrest. May warrant of arrest, duwaya ka manghod, 3 sila. Uy. Amaya pagid, may warrant of arrest man, murder ang kaso. Tiyo ya pagid action Mar. Purte. So 5 sila may warrant of arrest, 4 sila ni Ginselviana at large ang tiyo. Ang amay, priso na, ang duwaya ka manghod, ginadungan priso, siya sa lain nga lugar Ginselviana sa warrant of arrest, labon niya pang pulis, kundi disgrasya gid. No? Ang natabo sa Nidigil Action Margin sa kaisa sa Nabla Karusa, ay tiway budde-budde ang dala, timing may karusa nga gagapang ano sang tubo, dito sa ginsakay para madala sa ospital. Okay, ano paglabot na sa may proper, ginsakay sa may patosang pulis, paglabot sa ospital, dead, patay, action Mar. Ang detalye sila sa bantayan din sa gyapon sa action patrol. Sa pagkala mag-action tandaan, nga isa sa marason sa pagtugas sa malatian sa tunlawas mong paguyang ko ng pagnubo sa aton Diaz, una sultana sa aksyon na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Last 10-18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat sa observation na report sa ato sa Ringa Patrol. Bantayan tang papanumbalik ni Aksyon na dyan na diya sa porte itong balita maka-aksyon. Armed makabig armed and dangerous. Kamati may arma sa may madabiento rin di aresto pa siya. May heinous crime pa nga na-committer. Ini nga subject sa operation sa atos sa mga kapulisan. Yari na ang ako sa good news para sa inyo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Yara na kay Aksyon Elmar, rara na ginadayan na, ginatawagan na, kabay pang bugtaw pa, kabay pang pa siya. Alas 10:19, sino naman ay na makabaton sang 500 pesos, 500 pesos atos sa dengasap sa ARB, province-wide na. Hindi naman taga-Bacolod. The number you have dialed. Sige, ikadua, tawagan taliwat ikadua. No, kaya man ang ato sa protocol. Do health kag safety protocol man bla. No, dapat tawagan ta kay base kung nagapanghinaw pa, tila ka lang manadakpon yang iya sa cellphone ko basa sa kamot base ga panghinaw pa bla. O sige, dahil taliwat kay karing aksyon na Nelbar. Sige, ari na. Ato sa taga-daog. Hello, good evening. Hello. Hello, mayong gabi. Mayong gabi. Sa Aksyon Radio Bacolod, mama. Ari ang galan. Ari nga. Hello, mayong gabi. Hello, mayong gabi.
Gabugtaw pa si Ma'am Andrely Bermudo. Oo, action. Akson Radio, Akson Radio Bacolod. Si Ma'am Andrely Bermudo. Mayo lang kayo nagkabugtaw po si Ma'am Andrely. Ari pa si Mama, sir. Wait lang, sir. Si mama mo si Andrely. Oo. Sige. Lihog na kay mama mo, be. Hello? Hello. Hello? Hello, good evening. Hello, good evening. Mayong aga nanay, Ma'am Andrely Bermudo. Bermudo. Andrely Bermudo. Andrely Bermudo, taga diin gani si Manang Andrely. La Carlota, Masbil, Barangay Kubay. Barangay Kubay, La Carlota City. Mayo lang, Ma'am Andrely, kay way pa ka mo katulog, kabugtaw pa ka mo. Bugtaw pa hindi. Bagulo na pagkahingan mo na diyo gani. Sige, giningagaw ko gina. Giningagaw ko gina matimbrano. Parang hatag naman kita sa 500 pesos. No? Nagdawi ikaw, Ma'am Andrely Bermudo, sang 500 pesos ato sa dingasap sa ARB. Hulaton mo lang, ha? Yes, 500. Oh, aragid na. Oh. Yes. Sino gani iban nga makilala mo, Ma'am Andrely? There is Akson Radio Bacolod. Si Alin kay ganin ang Kantong, Kantong. Rex Kantong. Boy Duran. Yes. Isa pa? Gansi at tayo po. Nan, okay na. Basta Akson Radio gid ha, hindi mo paliso ha. Alin sa aga. Alin sa aga hasta magabi. Andrely Bermudo, Ma'am Andrely, hulaton mo lang ang text sa Akson Radio Bacolod. I-text na lang kung paano mo makuha ang imo sa 500 peso. Congratulations, good evening. Salamat. Thank you. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantaya nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagserbi. Aksyon Radio. Salamat kay kag pangibulahan taga sunod sa La Carlota, Ma'am Andrely Bermudo. Namo da Bermudo sa may sunod sa La Carlota mo. Timing ko nung bago lang na off ang iya sa nga radyo. Sa mga nagpadala mga ka-aksyon, di na magdula sa pag-asa. Ay samtang yari ining sap sa ARB kag nakapadala ka mo sa inyo sa mga entries, may chance sagid ka mo sa pagdaog mga ka-aksyon sang 500 pesos. Temprano nga pamaskuas ang DYZ Aksyon Radio para sa inyo. Aksyon Night Patrol, magabalik sa ato sa nga pagpanabalik ibalaon tara. Ang ganitalis ang mga balita sa ato sa mga aksyon correspondence. Aksyon Night Patrol, magabalik pagkatapos kinlamang sali. Okay, thank you. Dari kita sa pag-acknowledge na sa ato sa mga live streamers. Live stream sa Facebook Live. Sa ato sa palatuntunan. Si Homa Lumina, number 1 gid si Homa Lumina. Good evening. Si Casata Christian Genovea Caballero, good evening. Ronald D. Florentino, mayong gabi sir, salamat gid. Mary Jane Habagat. Lain man yung Christian Genovea siguro. Okay. Kaya may araman ko Christian Genovea mo damo Christian Genovea. Sige, thank you. Ronald D. Florentino, mayong gabi sir. Salamat gid. Mary Jane Habagat, good evening. Watching from Malaysia. Ronald D. Florentino, good evening. Salamat gid. Si Gang SJ, good evening. Aksa Marlon, good evening naman sa family ko. Gang is sa Cafe Food House, Jugs Cafe Food House, La Carlota. Salamat gid, watching live from Switzerland. Thank you. Ronald D. Florentino from Canduri. Si Ana Lee, good evening Aksa Marlon. Thank you.
Mary Jane Habagat, salamat. Okay. Si Andrew Juanites. Andrew Juanitis, good evening. Olivia Hulagting, good evening. Action Marlon, monitor lang ko Rex Abahon Oliveros, good evening from Apale Isabel Leyte. Grace Pilanada from Bacolod, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Milili Uligo, good evening kabayan ko sa Tangob. Marlon live si imo, Mr. Milili Uligo ini. Sa mga taga-barangay Tangob, halin kay Milili Uligo. Noemi Portudo, good evening sa Marlon, monitor lang kami sa Action Radio from Barangay Mansilingan. Si Beverly Acosta Fahotrao, good evening from Bidalbagan with love. Si Inday Blaza, mayong gabi Action na Marlon. Okay. Si amigo naton Bernard Tabino, wag ginagalubad. Way magapugis. Good evening, my idol, my amigos. Great lang kuda kag sa mga Virginia boys. Wow. Kag sa anak ko sa kay Tintin, Lowe kag Ethan. Kay ihado ko na Ethan, baw. Gabog tao paniguro, ihado ko na kumusta na no? Kay amigo ta Bernard Tabino. Monitor sa Kabankalan, bag ulang ko kakaon, bingka kanamit. Gagata gid. Bingka ba? Timing ba? Kaon si Miko Bernard Bingka ba? Basta bingka. Si Yvonne Boyser, good evening. Action Sir Marlon, Dan Sharing. Marivic Diones, good evening. Action Marlon, listening from Country Homes. Arana si Alex R. Monteza. Sir Mar, good eve. Bring it on. Hambal ni Alex R. Monteza. Si Dorong Regine, good eve, idol. Naga-monitor lang ko sa MV Sunshine, Pride underway to Australia. Ambal ni amigo ta Bernard, ma-expire lang ang semento, pero sa idol ko kag amigos ko, la nag-expire ang kagwapo. Bao, porti si amigo Bernard ba? Alex Amonteza, amuna Sir Marlon ang ginatawag matamis nga kamatis. Balang-balang ba si effect lang na sa linog sa Mount Canlaon? Alex Montes. Vanessa M. Mayo, hello Action Marlon. Good Tuesday morning sa imo. Listening diri while I'm on duty. Rochester, Minnesota. Frontliner si Vanessa Mayo. Morning sa ila to sa Minnesota. Jory M. Monteliano, good evening. Ramasiero sa Leo de los Reyes, good evening Sir Marlon Idol. Pagrit Family de los Reyes sa Purok San Roque, Handomaran. Kag sa Family Kilantang, Hokson, Aldamar, sang Bidalbagan. Alex Amontes, Parok Orok hasta Horagok na ni sa Marlon sang mga hinuptan nga ara sa Doldol. Ambal ni Bernard ako blataw ay kay hindi ko magtulog. Ahulaton ko tawag, great lang family hallover sa Inayawan, Kawayan. Joel Lagura, good evening Aksa Marlon, watching from Busan, Korea. Aksa Marlon, pakitam yaw lang. Sa pinalangga ko nga wife dara sa Pleasantville, Takuling, si Mrs. Erna Lagura. Thanks, Action Marlon. God bless. Hamal ni Alex Silly Action dyan. Si Cory Vidaha, good evening, Action Marlon, watching from Kuwait. Andrew Jeronimo Espanyola. Mayong gabi, Action Marlon. Greet ko lang mga Yanson sa Masville, Barangay Kubay, La Carlota City. Kag sa akon nga mga kumari, Bob Yanson, Marfie Robles, Christian Natalion, Ima Basa. Okay. Jo Marie Macariola Estelioso, good evening, Action Marlon. Miriam sa Bidalas, Estampador, good evening, Action Marlon. Ana Andrea Famoso, good evening, Action Marlon. Maribetha Libuon, good evening, Action Radio. Jocelyn Libon Espojo, good evening. Okay. Spark Lee, alright. Tamal ni Alex, congrats sa mga sa winner na pagulang. Elizabeth Malaka Gabala, listener and viewers, especially to Malaka family, stay safe always, God bless. Jen always sir, good evening, Action Marlon, monitor always. Wow, hamal ni Alex Monteza. Patamyaw ko na lang Sir Marlon ng pamilya Parok-Urok Ramirez sang Barangay Granada, madabong gid nga salamat. Si Rakis Rabhar, Rakis, ari na. Madamo na ng message siya. Engelberta Paredes, mayong gabi Action Marlon, patamyaw lang kuda sa Paredes family. Anali Ari Asirada, nagabonitor ko di sa May Silay City. Joel Lagura, thanks God Idol, Action Mar, God bless, salamat Joel Lagura.
Ay ban balikan tanaman tugaduay.
Pabalik sa ato sa nga pagpangalagad Action Night Patrol. Masubo-subo ang balita sa ato sa headline la kaina. May kataran sa nga pagtiro sa COVID-19 IATF head dito sa gihulngan nga babaye si Dr. Mary Rose Sansilan, amo man sang City Health Officer sang syudad. Wagid makaluwas pating bana niya patay man, no, sa pagtiro sa ila sa mga hapon sa barangay poblasyon Gihulngan, Negros Oriental. Grabe, no? Ang krimen makaksunara pasunod sang ila sa ginasteran nga sa division mo. Sinulod gisla sa barangay poblasyon Gihulngan City. Ti ang IATF makaksyon bali amo ni sa ang nagaserbi commander sa local interagency task force sang Gihulngan City. Ti ang iban nga miyembro sang local IATF wagin sa nibalawan nga kabangdanan o kon motibo nga agentiro gining ila sa commander dalahig bang bandan niya subong nga hapon mga kaaksyon. Grabe naman nga krimen dito sa Negros Oriental. Alas 10:39 Action Radio Philippine Standard Time sa lawantara ang detalye sang balita ni Action Percival Villamor, Southern Negros. Naka-standby na siya sa line number 1. Action Night Patrol Field Reports. Action Force, sa detalye sang report please kabin. Mayong reaksyon Marlon kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang Bago City Police Station nagkandak sang operation against wanted person action Marlon, no, dito sa may barangay Mailom, Bago City. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Major Jan Jewel Batos-Batusan upod ang alert team kag ang Warren Section Division nga ginapamunuan ni Police Master Sergeant Glenn Bulauro aksyon Marlon. Kag nag-serve sang warrant of arrest dito sa may barangay Mailom, Bago City nga ginkilala diri sa kay Jimboy Pachico Dingkong, 38 anyos, nga pumuluyo sang Purok Kalangkaan, barangay Mailom, Bago City. Kag inisya ginaserbihan sang warrant of arrest nga may case number 4855 sa kaso sang violation sang Section 5 Paragraph A para sang Republic Act 9262. Kag gini nga warrant of arrest ginpanaog kag ginapirmahan ni Honorable Judge Mary Jane Protrostasio Artist sang RTC Van 62 Bago City. Kag may pitsa sadtong Nobyembre 27, 2020 kag may bail recommended ini nga para sa iyaman temporaryo nga kailuwayan na 46,000 ka pesos aksyon Marlon. Karon ang suspect nagapangatubang sining kaso nga ginpanaog sang korte batok sa iya sa piyak nga bayan aksyon Marlon dito man gihapon sa may barangay Lag-asan, Bago City aksyon Marlon. Operation sa gihapon sang wanted person. Ang operation nga aksyon Marlon giserbihan man sa gihapon sang aton kapulisan sang Bago City ang isa ka suspitsado diri nga ginkilala kay Nori Sulinap E. Arquibil. Nori Sulinap E. Arquibil, 47 anyos, may asawa kaga pumuluyo sang sa Sinda Basa 2, Barangay Kies, Victoria sa City aksyon Marlon. Kag inisya ginaserbihan sang warrant of arrest sang aton kapulisan sang Bago City nga may case number 4859 sa kaso na laman niya iya aksyon Marlon sang illegal possession of explosive aksyon Marlon. Kag inisya ang may case number nga 4860 sa violation sang Republic Act 591 action Marlon. Kag inisya karon may bail recommended action Marlon nga 200,000 ka pesos
para naman sa iya ka temporaryo nga kahiluwayan, ang warrant of arrest ginpanaog naman kaginpirmahan ni Judge Mary Jane Protasio Archis sang RTC Branch 62 Bago City. Kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong Disyembre 3, 2020. Karon ini ang suspect nagapangatubang sining kaso nga ginpapanaog sang korte batok sa iya. Amo ini ang aton nga natipon nga balita gikan diri sa Bago City. Ang inyo ka-aksyon, aksyon na Percival Villamor. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Salamat Aksyon Pers Las 10:43. Ang krimen nga pagalutang sa mag-asawa dito sa Gihulngan, Negros Oriental. Natabo alas 5:20 ang takna kay na lamang sang hapon sa Carmenville Subdivision, Barangay Poblasyon, Gihulngan City, Negros Oriental. Sa investigasyon sang kapulisan sa Gihulngan makaaksyon, suliton talang ang mga biktima Mary Rose Sansilan, Gihulngan City Health Unit Officer. Ang yasring Bana Edwin Sansilan, empleyado man sang local government units, employed residents sang Carmenville Subdivision, Barangay Poblasyon, Gihulngan City. Ang gunman unidentified. Ang mag-asawa makaaksyon nagapapauli na kuntari sa ila sining puluyan. Sang ang duha ka mga tawo, ang isa gamaniho sa motorsiklo, isa nagaangkas, nagatiro sa ila kag dasig nagpalagyo pagwa sa subdivision. Nakaangkon sa nga badamo nga igo sa nga bala sa nagkalain-lain nga bahin sa ila sa Dingarawas. Ining mag-asawa gindana pa sa bahin sa Gihulngan Hospital. Apang gin-deklarar, gin-pronounce nga dead on arrival sang attending physician si Dr. Alain Go. Ang mga na-recover sa eksena sa insidente, 15 ka mga fired cartridge sang caliber 45. Ang Gihulngan City Police Station personnel subong nagasigi pa sa pagpatigayon sang ila sa follow-up investigation kag pagpaninguha nga makilala kag madakpan yadto mga tagluthang. Sa Laragway makaaksyon sa picture makita naton kasubo no. Gato paday pa ni sila yang duwa ho, ang mag-asawa ho. Ang yasini bana nagahapa. Ang asawa ara man sa kilid, medyo nagatakilid. Grabe nga ko ano. Isa naman ay makaaksyon ka krimen nga magapahangkat sa abilidad sang mga kapulisan tara sa Negros Oriental. Ilabi na sa bahin sang Gihulngan City PNP. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo. 46 minutos nakaligas sa tak ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Doon ay maggubat nagamonitor araman si Itik Alisbo. Inatamayo lang ko na isiling pamilya. Sa tarataran niya nga pamilya, kakagrupo ni Itik Alisbo. Tara sa may barangay Tangub. Balikan tara nga to sa Riga Patrol. Detalye sa nga balita ni Aksyon na John Diaz. Ining hindi man laog-lahog nga sahi sang persona. Nga ginapagita sa nga mga otoridad may mandamiento de arresto sa kaso nga makasilid ni sa heinous crime nga iya silin nakometer. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon dyan sa balikan report, please come in.
Anti-Section Mars ang ginabantayan nga balita sa atong mga tanan sa nga top 3 most wanted person sa nga banap na PNP bago ginamang natapos diho by bus operations sa police station number 5 sa bahin sang Abara Sky sa Purok Araw, Abara Sky, Barangay Vista Alegre, Surad sa Bacolod Action Mar. Actually, recovery sila diri gamay-gamay ginamang pero ining babae nga nadakpan nila karon nga gabi ginkilala kay Jane Marie Cantero. No, Jane Marie, check ko rin iyagid nga confirmed nga complete name, Jane Marie Cantiro, 33 anyos, Action Mar, isa ini sa state level individual. Na-recover diri sa iya nga 10,000 pesos nga valor sa ginasuspetsuhan Cebu, kaya according kay Police Station 5 Officer in Charge Police Lieutenant Melchor Trentino, actually kahapon pa rin nila nga ginabantayan o galing kay kainan nga nadugayan to sila bala sa ilagin kandak kapag serve sang warrant of arrest na imo kay na Action Mar na distribute na ako na panagtag na siling sub nila ang supply sa illegal nga droga sa yaman nga mga downline o kung sabi na pang nga daw Action Mar sa nga ginasuspetsuhan Cebu. Ang background sa ni Cantera nga nadakpan nila karon nga gabi sa bypass operation, actually year 2012 nadakpan man siya sa isa ka anti-illegal drug operation kung sariin ang subject sa musidto nga tinion Yabana galit yang bana Action Mar nakapalagyo ini saya ang nadakpan Action Mar nag-apply ni siya for plea bargaining agreement nagpiyansa sa BIAB Action Mar kag actually naligad ginamang nga bulan amo pa lang ito natapos yung iyang under probation o confirmation free activities niya Action Mar. Galing kay nagbalik din naman gilis pagbaligya illegal nga droga, di bago lang naka-graduate, o balik naman enrolled duwat sa sulod sa asang prisuan Action Mar, dakop siya pasakaling sa kaso Section 5 kag 11 may pagbaligya kapag upot sa illegal nga droga sa idalom sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa dugang nga balita atong ginabantayan sa tutarang mga ka-aksyon, patay ang top 3 most wanted persons sang banwa sang Manapla kung Manapla PNP samtang arestado naman ang duwa sini ka mga manghod sang ginserbe ang warrant of arrest batok sa ila sa separado nga lugar diri sa area nga sakop sang police station number 5 kay nagid lamang sang aga. Actually, ang una diri Action Mar nga ginserbihan nila sang warrant of arrest kay base diri sa pag obserbasyon no si mismo sa aton nga mga kapulisan ini medyo hapos silang dakton ining duwa niya ka mga manghod Action Mar nga ginikilala Sanday John Lee Marcelino 28 anyos kag Mario Marcelino 21 ang edad matumandok ini tanan sang banwa sang Marapla. Pero kay Police Lieutenant Colonel o Police Lieutenant Melchor Tolentino ang officer in charge ng Police Station number 5 kapon pa nila ginplano mo kay tani sudlo nila kagabi pa lang o galing kay medyo budlay kuno nga kadtuan ang lugar nagdesisyon sila nga buwas na lang pagkaga kay nabi. So nadakop nila actually ni magutod ang manghod ang duha ka mga manghod samtang nagatapas ang tubo diri sa Hacienda Tresita, Barangay Granada, Surad sang Bacolod. Tawhay lang nga nagupod sa mga kapulisan nagsungkabi ang duha ka mga manghod nga ini kag tigindala gilayon sa may selda sang station number 5. Sang zero in o kalabi na kumpirmar nga ara naman sa area sang sitio Balabag, Purok 17, Barangay Alangilan, Surad sang Bacolod. Ang magulang nila nga amoy ni Action Mar nga si June Marcelino dito nila kagin kadtuan ang lugar. Actually kabudlay sa lugar kay lalakton pa sa pagabot sa Action Mar nakita nila nga nagagama sang kawayan ining si June Mar mismo may bitbit sa nga binangon. So instead nga magsungka sa mga pulis, napakilala man ng mga pulis nung sinabi operative sang warrant and subpoena section sang police station number 5 kag Manapla PNP, why ni Action Mar nga ginalabo, ginasulong labo ining kapulisan. Tuyo ita nila ni si Police Staff Sergeant Jonathan Panisa. Galing lang kay gingas na paning shot kag ikaduha natiruhan sa tiil ining si Marcelino. Ang ilang na panumduman, nabili na mauntat, kag magdesisyon na lang siya nga magsungka sa mataway, ay katapos sa Action Mar, naglala pag itong sitwasyon, ginasaruso, tayo na mga pulis, tugtog na pilitan ang mga kapulisan, nga lutangon ini sa ang si Marcelino Action Mar. Naigawalay na dughan, ka nagparangluya ini, actually consus pa sa dito sa lugar, yan kayo may kabudlayan, lang makahalin dito gilayon, kaya wala sa salakyan nga lapit sa area, may to available nga karo, ginatagaan katubo,
dito ging dala nila kung isakay nila action mar ining si Marcelino tugto makalabot sa may bangga o sa trapper mismo kung sa rin dito pwede na malabyan sa mga salakyan dito gisakay nila sa patrol gindingago dala di sa Metro Bacolod General Hospital nga sa sa Barangay Estefania o galing nga gindeklara nga patay sa attending physician. Ang may mo diri nga ginalantaw ni Trentino nga rason kung amo gitong aksyon ni Marcelino kay gali napakiban sang pulis nga samtang padulong dito sila sa lugar, ang tiyo sa niniya nga iya gito gintinaran, nagpanugid sa pulis, ngayon sila ginakalbana kay Marcelino, kay ginabayad-bayad sa iya nga binangon. Kaya ang panumduman siguro ni Marcelino na ibaluan na kapulis nga ginhimoslan niya sini isang biyernes ng gabi ang iya pa kaisa nga 8 katuig nga babae action mar. Di ang abi ni Marcelino balo na mga ginikanan amo to nga nagapangama na sa kagamotong iya panumduman nga dakpon sa bangod sa kaso nga rape. Pero actually ulihin na lang nabalaan ka pulis kay bago pag inaman na kapanugid ang pamilya sa kapulisan nga ginimuslan nga galing iya naman nga utod. Ang background sang kaso nga ini sa base sa pagpayag ni Tolentino, actually inigiling ka manghura ng 21 anyos dito sila lugar doon nagbakal ginamang ini sa isa katsanggi. Ginsita kag sa ulihi nagbalos ini action mar ang iya sila nga magulutod o pod ang iya amay kag ang iya nga tiyo ginpulian to nilang nagsita na patay action mar amo ng kaso nga murder. Pero according to sila ang nagpatay gini kuno ang tiyo kag ining si Junmar amo to rason to nga ba Tolentino may mo mayara na sa daan criminalistic o nga mentality ining si Junmar sa rason to nga do kapo sa lamang siya nga sarusuhon ang mga kapulisan. Yari si Presutanan Tolentino sa ato naman nga interview. Hindi naman ito condition kayo na isa sa diswala kumagat, no? Bali, coordination with sila niya with municipal police station. So, coordinate sila sa kahapon. So, gintanungan naman, sino naman ang nag-iinom sa aton na suspects, which is magulog din sila. Tapos, set na ito ng service of warrant sa kanina sa okay, ang wala na itong yan sa itong warrant sa Wotsine, no? Sanday, General Marcelino Rodriguez. Si Mario Marcelino Rodriguez dito sa Ciudad de Nisita. Sa barangay Tagada. So, ang hinigdawa ka magulog ang pagkakasin sila sa ginapkop sa itong tropa. At malinong kang magaway, hindi sila yung nakupag. Yung dorkamot. Bali, pagkakundang, hindi silang pagkakakulutod nila. May kaso niya sa Romada. Dito sa Manaklar. Okay. So, pagkatapos nila, bali, din sa mga tuloy kinopere, sa resek na sa operasyon, sa tuloy kinopere, kining ulang, yung mga Rodriguez, tuloy hindi siya nagpanagok sa Philippine, sikyo na lang pagkakaroon sa kalulan. So, pagkasarap na kasuhan, bali, yung approach niya sa kapulisan, no? Approach niya, Station 5. So, pagka-approach niya, ano ko nag-assist na siya, maging operatiba. So, kinasita sa plan ng atong operatiba, sige, pag-ibig ako, surrender lang. So, sige, diyan pa nga niya, sinila pag-apos siya, diba sa napigitan ng pagpatuloy sa mga tropa, sa imminent danger. So, kung wala na kita option, so, kita paling siya. May kumahain siya sa tingin. Tapos, kikikya pa nga niya pagkapunod ng pansyan sa atong operatiba. Action marabat yan si Police Lieutenant Melchor Tolentino, ang officer in charge sang Police Station number 5. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John una sultan sa Action sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! May patrol! Field report! Salamat sa report ni Action John Diaz Patrol.
Last na lang ni sa pag-acknowledge taho sa mga nabilin nga mga mensahe ginpadala sa ato sa nga live stream. Si Joel Lagora, thanks kid idol, thank you. Arama si RC Koray, pulaw pamatiisin mo sa nga program dari sa Mansilingan. Sinong Kanto, ari kami sa Barangay Kabog, monitor. Jerry Azero Jr., Action Mar, good PM, salamat Action Mar, thank you. Lilia Taton, monitor, Gardenville, good evening. Grabe gid sis ni Action ni kay Frank Diocades. So, habal di Lilia Taton. Engelbert Paredes, salamat Action Mar. Alex Montesa, Blanco ang kapulisan ng Balya. Herbert Aguilar, good evening from Karuhaan, Tamya Kulang, Nanay Tatay Bilibing, Ag Norberto, salamat kid. Di Dane Jonah, good evening na si mo, salamat kid. Ali Abinido, ag sa Susam, ag sa Musan, okay, muted, wala sound. May portion na sa Toto Ali nga gina-mute, no? Hindi ba nabagdugay? Jude Gales, makawiwili, watching her sa Malibay, Pasay City, sa Clemente Jose Street. I'm Jude Gales. Thank you. John Rafael Mendoza, ami ka tingog tanaw robot. Okay. Salamat tarang-tarang sa mga nagpadala sa ila sa mga mensahe. Las 10:50 in Nuwawe. Action Night Patrol balik naman buwas. Kaparok-korok man si Nonoy Manggubat kuno sa arasa sa may Golden Field. Damo di subong mga damo masimba. Sabi sa Digalio, ang iban masimba sa masimba kuno sa lain nga sunudlan. Action Night Patrol takop naman temporaryo, magabalik ni boss balik man sa regular nga anchorman. Sa kalang sige po sa ato sa mga action unit reporters nga nagpakalagan sa buong saring gabi ato sa mga news interaction and defensor. Opo dire kay Action Nelmar Madera with Action Elway Dotelius. Ako naman Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod.